Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yaras sa inyo. Kagyaraman sa imo. Mga utod, subong ginasaulog naton ang pagkabanhaw ni Kristo. Tungod, magkanta kita sang may malipayon nga mga tingog. Gloria in excelsis Deo. Mga muyo kita. O Dios nga amon Amay, karon nga adlaw, amon ginasaulog ang pagkabanhaw sang imo bugtong nga anak, nga nagdaog sa kamatayon. Pagisaya imo ginpatigayon para sa amon ang pagsulod sa ginharian nga walay katapusan. Bag-oha kami pagi sa imo espiritu. Agud nga kun banhawon man kami, magsilak sa amon ng kapawas ang bulahan nga kabuhi. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Hesu Kristo. Imo ang nakagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang pagkabanhaw ni Kristo.
Amo ang pinakasentro sang kerigma. Ukon na hauna nga pagpangwali sang iya mga sumulunod. Paagi sa iya kamatayo, nagbalik sa aton ang kahamuot sang Diyos. Ang nahauna nga balasahon. Ang pagbasa gikan sa mga binuhatan sang mga apostoles. Sadto nga mga inadlaw, nagsugod si Pedro sa paghambal sing subong sini. Inyo nahibaluan ang bantog nga hitabo sa bugos nga Israel, nga nagsugod sa Galilea. Sa tapos nga ginwali ni Juan ang nahanungod sa pagbautiso. Nakahibalo man kamo nahanungod kay Jesus nga taga Nazaret, kun daw ano ang paghatag sang Diyos sa iya, sang Espiritu Santo kag gahom. Nagkadto siya sa tanan nga mga duog, nga nagahimo sang maayo nga mga buhat, kag nagaayo sang tanan nga ginagamhan sang yawa. Kay ang Diyos kaupod niya. Mga saksi kami sang tanan nga ginhimo niya sa mga kabanwahanan sang mga Hudeo kag sa Jerusalem. Ginpatay nila siya paagi sa paglansang sa iya sa krus. Pero ginbanhaw siya sang Diyos sa ikatlo nga adlaw, kag ginpahayag siya. Hindi sa tanan nga mga tawo, kundi sa amon lang, nga ginpili na sang Diyos nga mga saksi. Sa tapos siya mabanhaw sang Diyos, nagkaon kag nag-inom kami upod sa iya. Kag ginsugo niya kami sa pagwali sang maayong balita sa mga tawo, kag sa pagpamatuod nga siya amo ang ginpili sang Diyos, nga hukom sang mga buhi kag sang mga patay. Nahanungod sa iya ang tanan nga mga propeta, naghambal nga ang tanan nga magtuo sa iya, pagapatawaron sang ila mga sala, paagi sa gahom sang iya ngalan. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Ini amo ang adlaw nga ginhimo sang Ginoo. Magkalipay kag magkasadya kita sa iya. Ini amo ang adlaw nga ginhimo sang Ginoo. Magkalipay kag magkasadya kita sa iya. Magpasalamat sa Ginoo, kay maayo siya. Kag ang iya gugma nagapadayon sa gihapon. Magsiling ang mga tawo sang Israel. Ang iya gugma nagapadayon sa gihapon. Ini amo ang adlaw nga ginhimo sang Ginoo. Magkalipay kag magkasadya kita sa iya. Ang iya gahom nagpadaog sa aton. Ang iya gamhanan nga kusog sa inaway. Hindi ako mapatay, kundi magakabuhi. Kag isugid ko ang ginhimo sang Ginoo. Ini amo ang adlaw nga ginhimo sang Ginoo. Magkalipay kag magkasadya kita sa iya. Ang bato nga ginsikway sang mga manunukod, nangin pamakod nga bato. Ang Ginoo amo ang naghimo. Daw ano kamakatilingala ini tan-awon. Ini amo ang adlaw nga ginhimo sang Ginoo. Magkalipay kag magkasadya kita sa iya. Ang pagkabanhaw ni Kristo nagaagda sa mga Kristiyano nga mapatay sa ila kalautan kag magkabuhi
bilang bag-o nga mga tinuga. Ang ikaduha nga balasahon. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Kolosas. Mga utod, ginbanhaw kamo kaupod ni Kristo. Gani pangitaan ninyo ang mga butang nga yara sa langit. Sa diin nagalingkod si Kristo sa iya trono sa tuo sang Dios. Ibugos ang inyong mga panghuna-huna sa mga butang nga didto sa langit, kag indi sa mga butang nga yari diri sa duta. Kay napatay kamo, kag ang inyo kabuhi, natago upod kay Kristo sa Dios. Ang inyo matuod nga kabuhi, amo si Kristo. Kag kun siya magpahayag, kamo man magapahayag upod sa iya, kag magaambit sang iya himaya. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos, palihog magtindog ang tanan. O mga Kristiyanos, sa biktima sang Paskwa, ang bahanon kag pagdayaw, ihalad sa iya. Kay sa mga obehas, kordero ang nagtubos sa ila. Kag si Kristo, nga wala sing sala, magpahauli sa iya amay, sa mga makasasala. Kabuhi kag kamatayon, sing makatilingala, nagsambuha. Napatay ang prinsipe sang kabuhi, apang karon, buhi nga nagahari. O Maria, isiling sa amon, ano ang nakita mo sa dalanon? Nakita ko ang lulubngan, sang buhi nga Kristo. Nakita ko ang himaya, sang nabanhaw nga Ginoo. Ang mga angeles nga mga saksi, nakita nakon. Ang naputos sa napatay nga mga lino kag panapton. Nabanhaw ang akon paglaom nga si Kristo sa Galilea. Siya nagauna sa inyo. Nga si Kristo nabanhaw sing matuod, nahibaluan naton. O ikaw, hari nga magdadaog, maluoy ka sa amon. Amen. Alleluia. Si Kristo, ang aton kordero nga palaskwahan, ginhalad na. Gani, maghinugyaw kita sa Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo suno kay Juan. Himaya sa imo o Ginoo.
Aga pagid sang nahauna nga adlaw sang semana, sang madulom-dulom pa, si Maria Magdalena nagkadto sa lulubngan. Kag nakita niya nga nakuha na ang bato sa puwertahan sang lulubngan. Nagdalagan siya kag nagkadto kay Simon Pedro kag sa gintuton-an nga hinigugma ni Jesus. Kag ginsugiran sila. Ginkuha nila ang Ginoo sa lulubngan kag wala kami makahibalo kundiin nila siya ginbutang. Dayon si Pedro kag yadtong isa ka gintuton-an nagkadto sa lulubngan. Nagdalagan sila nga duwa pero yadtong isa ka gintuton-an madasig pa sa kay Pedro kag una siya nakaabot sa lulubngan. Nagsid-ing siya kag nakita niya ang tela nga lino pero wala siya magsulod. Si Simon Pedro nga nagsunod sa iya, nag-abot man kag nagsulod siya sa lulubngan. Nakita niya ang tela nga lino nga nahamtang didto. Kag ang tela nga ginsambod sa ulo ni Jesus. Wala ini nahamtang upod sa mga tela nga lino, kundi nabalulon. Dayon yatong gintuton-an nga una nag-abot sa lulubngan nagsulod man. Nakakita siya kag nagtuo. Wala pa siya makahangop sa kasulatan nga nagsiling nga kinahanglan mabanhaw siya. Dayon ang mga lima gintuton-an nagpauli. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo. Kapag ginsiling ko nga si Kristo na banhaw ang sabat ninyo, tuod nga na banhaw siya. Sige nga, si Kristo na banhaw. Daw, nakasubo pa ka mo, Good Friday pabala. Isa pa ha, ang singgit na may kalipay. Si Kristo na banhaw. Tuod nga na banhaw si Kristo. Isa ka beses, samtang nag-istorya kami ni Papa, nagsugid ako sa iya sa kung ano ang ginhambal sang mga tao sa Cebu nga nahanabo sa Basilika sang Santo Niño dito sa Cebu. Ang siling nila, nagapanaog si Jesus nga bata, ang Santo Niño, kung gabi, kay kisa wala na tanaw ang mga tao dito sa babaw sang altar. Apang kung pagbugtaw nila sa aga, nakabalik na ina ang imahen. Pero matingala sila kay may ara nakakabod nga amorseko sa bayo sang Santo Niño. So, meaning, naglagaw-lagaw ang Santo Niño kung gabi, if that is the case. Ang ambal ko kay Papa, natingala ang mga tao sa ini. Pero ang siling naman sa akon ni Papa, nakahangop ini. Ako naman ang natingala. Kay para sa akon, bulong, miracle, or surprise ini. Pero ang hambal ni Papa, ang amorseko, makita sa masami sa Campus Santo. Kung sayuron ang Santo Niño kung gabi dito sa sementeryo nagalibot, nagakadto, wala sa kung sa diin lang. Nagkadto siya dito sa duog sang mga minatay. Pwede man naton ginsugi ko ini sa inyo kay amo ini ang esensya sang pagkamatay kag pagkabanhaw ni Kristo. This is the core message of the passion, of the death and resurrection of Jesus. Si Kristo nga nagpanaog sa mga minatay. Ginhambal naton ini Domingo kag Domingo. Sa Credo sang Apostoles o sa Credo, gikan ini sa Latin nga descendit ad inferos, na kung sa literal nga translation, nanaog sa impyerno. Descendit ad inferos,
ukon nanaog sa impyerno. Pwede man naton mahangop ang impyerno na ini sa konteksto sang atong kabuhi. Isa nahambal man naton impyerno sing kabuhi na ini, impyernong buhay ito, or we may have that expression, what the hell? Because it's life. Sometimes life is like hell. Daw impyerno ang buhay naton, ang kinabuhi naton, kisa impyerno sing kabuhi na ini kung nabudlayan kita, kag naluya na kita sa aton kinabuhi. Impyerno bala ang estado kung sa diin do wala na may nakaintindi sa aton, do wala kita kaupod sa aton mga pag-antos, do wala nagapamati ang Diyos sa aton mga pangamuyo. Mga ginihugma ko nga mga utod, si Kristo nga aton Ginoo sarang nga manaog sa mga impyerno naton sa kabuhi. Si Kristo nga nagtalos sa silot na kuntani para sa aton, sarang nga mag-agwanta sa kasakit sa impyerno. Kung ang impyerno ang nabatsyagan mo sa kinabuhi mo subong, utod, ginasiguro ko sa imo, wala, nalipat ang Diyos sa imo. Kung impyerno ang kinabuhi mo subong, wala nagapabaya ang Ginoo sa imo. Magsalig lang ikaw sa Dios nga sarang mag-atubang sa kalayo sang impyerno para sa imo. Kabay pa nga maghagan-hagan ng atong balatsyagon sa mga tagna sang Diyos sa aton. Kita ang katawhan sang Diyos. We are the people of God. Kag siya ang aton Diyos. Pamatii ang mga pulong sang Diyos halin kay Isaías nga propeta. Hindi ka magkahadlok kay kaupod mo ako. Hindi ka magkabalaka kay ako ang imo Diyos. Pabaskugon ko ikaw kag buligan, proteksyonan ko ikaw paagi sa akon gahom nga magaluwas sa imo. Or in other parts of Isaiah, hindi ka magkahadlok kay luwason ko gid ikaw. Gintawag ko ikaw sa imo ngalan, kag akon ikaw. Kung mag-agi ka sa tubig, magaupod ako sa imo. Kung magtabok ka sa mga suba, hindi ka malumos. Kung mag-agi ka sa kalayo, hindi ka mapaso. Ang dabdab sini, hindi makaano sa imo. Mga utod, talupangda ini. Wala nagapabaya sa imo ang Diyos. Bisan ng kalayo sang impyerno sang imo kabuhi, sarang siya nga mag-agi. Bisan pa liwat-liwat pa siya mag-antos sang kasakit, himuon niya kay ginapalangga kanya. Bisan pa ang kamatayon, magapaidalom siya para sa imo. Gani, hindi ka na magkahadlok, hindi ka na magkatublag. Ginahigugma kasang Diyos. Si Kristo napatay para sa imo, si Kristo nabanhaw para sa imo. Si Kristo nabanhaw, tuod nga nabanhaw siya. Sa sininga tion, magahiwat kita sang pagpanibag-o sang saad bilang binunyagan. Palihog magtindog ang tanan, kag sa mga may dala sang kandila, palihog sindi sang inyong mga kandila.
Labing hinigugma nga mga utod, pagi sa misteryo Pascual, ginlubong kita upod kay Kristo sang pagbunyag sa aton. Agod nga upod sa iya, magbag-o kita sang aton pagkabuhi. Karon kay nasaulog na naton ng panahon sang Kwaresma, bag-uhon naton ang mga saad nga aton ginhimo sang pagbunyag sa aton. Sadto nagsaad kita sa pag-alagad sa Dios, subong matutom nga mga sakop sang iya Santa Iglesia Katolika. Ngani magsabat ang tanan sa akon mga pamangkot, ang aton sabat sa bahin nga ini ginasikway ko. Ginasikway bala ninyo si Satanas? Ginasikway ko. Ginasikway bala ninyo ang iya mga binuhatan? Ginasikway ko. Ginasikway bala ninyo ang tanan niya nga mga kadayawan? Ginasikway ko. Sa parte nga ini, ang aton sabat, nagatuo ako. Nagatuo bala kamo sa Dios amay nga makagagaho, magbubuhat sang langit kag sang duta? Nagatuo ako. Nagatuo bala kamo kay Hesukristo, iya anak nga bugtong nga natawo sa mahal nga birhen. Nagantos kag ginlubong, nabanhaw sa mga minatay, kag nagalingkod na sa tuo sang Dios nga Amay. Nagatuo ako. Nagatuo bala kamo sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkakaupdan sang mga santos, sa kapatawaran sang mga sala, pagkabanhaw sang mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan? Nagatuo ako. Ang Dios nga makagagahom, Amay sang aton Ginoong Hesukristo, nagpatao liwat sa aton pagi sa tubig kag sa Espiritu Santo, kag nagpatawad sang tanan naton nga mga sala. Kabay nga iya kita bantayan pagi sa iya grasya sa kay Kristo Jesus nga atong Ginoo, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Si Kristo, amo ang Ginoo sang kabuhi, ginabanhaw siya sang Amay. Kita man, pagbanhawon sang iya kusog kag kadalagan, magpangamuyo kita sa Amay, nga may dako nga pagsalig kang ato ni sabat, Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Kabay pa nga ang simbahan, ang banwa sang Dios, makabatsyag man sang kalipay, sang mahal nga Berhen Maria, kag sang mga gintutunan, sa pagkabanhaw ni Kristo. Kag kabay pa nga ini nga kalipay, magpabakod sang amon pagtuo, kag magpuno sa amon sa paghidait ni Kristo. Mangamuyo kita. Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Bilang pagsunod kay Jesus, nga maayo nga manugbantay, kabay pa
nga ibugos sang amon mga pangulo sang simbahan kag sang gobyerno, ang ila mga panghuna-huna sa langit nun nga mga butang, kag isikway nila ang dutanon kag makinaugalingon nga interes. Mga muyo kita, Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. kabay pa nga ang mga yara pa sa landong sang kahadlok, kadudulman, kag kasalanan, mabanhaw sa bag-o nga kabuhi, nga puno sang pagtuo, paglaog, kag paghigugma. Mga muyo kita, Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. kabay pa nga bendisyonan sang Ginoo, ang amon pungsod, nga nagaagi sa mabugat nga pagtilaw, sang kaimulon, kapintas, korupsyon, kag pagkaluya sang pagtuo. Mga muyo kita, Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. kabay pa nga ang sa nakadalagan ni Kristo sa kamatayon, dalhon sa kalipay sang langit, ang amon mga pinalangga nga nagtaliwan na. Mga muyo kita, Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. ipangamuyo man naton ang aton personal nga intensyon. Mga muyo kita, Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Amay namon gindaog sang pagkabanhaw sang imo anak ang sala kag kamatayon. Kabay nga ang ginasaulog namon magbag-o sang amon pagkabuhi. Ginapangayo namon inipagi kay Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa may mga halad nga nasulod sa sobre, palihog maghimo sang duha ka linya sa tunga, kag idulong ang inyo halad sa altar. Madamong gid nga salamat.
Magpangamuyo kamo mga utod, agod ang akon kagang inyo sakripisyo, mahamutan sang Dios amay nga makagagahom sang tanan. Batunon unta sa Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag kahimayaan sang iya ngalan, sa aton man kapuslanan, kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, sa dako nga paghinugyaw sang Paskwa, amon ginahalad sa imo ining sakripisyo, sa diin ng imo Santa Iglesia, sa makatilangala nga paagi na tawo, liwat kag ginsagod pagi kay Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyaraman sa imo, ibayaw ang inyo kasing-kasing. nabayaw na namon sa Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. takos kag angay gid. Takos kag angay gid, igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan, nga amon gid ikaw dayawon o Ginoo sa tanan nga tion. Pero labi na gid sa siningbalaan nga adlaw, nga ginahalad si Kristo, ang amon kordero Pascual. Siya gid amo ang matuod nga kordero nga nagawala sang mga sala sang kalibutan. Pagi sa pagkamatay, gindaog niya ang amon kamatayon, kag pagi sa pagkabanhaw, ginuli niya liwat sa amon ang kabuhi. Tungod sini ang bugos nga kalibutan, nagahilinugyaw sa dako nga pagkinalipay, ang mga angheles, ang mga arkangheles, kagang tanan nga mga tinugas sa langit, nagaambas ang kalantahon sa imoy maya nga nagasiling. O labing maluluyon nga amay, pagi kay Hesu Kristo, imo anak kag amon Ginoo. Batuna kag bendisyoni, ining mga dulot, ining balaan kag putli nga sakripisyo. Ginahalad namon ini sa imo, labi sa tanan para sa imo Santa Iglesia Katolika. Bantay siya kag dumalahi, hatagi siya sing paghidayat kag paghiusa sa bugos nga kalibutan. Upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan nga mga obispo, nga nagatudlo sang pagtuluohan nga katoliko, nga ginpaalinton sang mga apostoles. O Ginoo, dumduma ang imo mga alagad nga amon, karon ginapangamuyuan. Dumdumaman ang tanan nga nagatilipon diri karon nga ang ila pagtuo kag katutom imo nahibaluan. O walay katapusan, buhi kag matuod nga Dios, akon ginahalad kag sila man nagahalad sa imo. Sining sakripisyo sang pagdayaw para sa ila kaugalingon kag sa ila mga katuyuan, sa kapatawaran sang ila mga sala kag sa kaluwasan nga ila ginalawman. Sa himpit nga paghiliusa amon ginasaulog ining balaan nga adlaw sang pagkabanhaw sang amon Ginoong Hesukristo. Amon ginadumdum kag ginapatunggan labi sa tanan si Santa Maria Berengyapon,
kag iloy sang amon Dios kag Ginoo nga si Jesucristo, ang yabana nga si San Jose, ang imo mga santos, apostoles kag martires, Pedro kag Pablo, Andres kag ang tanan nga mga santos, tungod sa ila pahanungdan kag pangamuyo, buligi kami sa tanan nga tion. O Ginoo, batuna ining mga dulot sang imo mga alagad, kag sang imo bug-os nga panimalay. Amon man ini ginahalad para sa ila nga ang ilang mga sala, imo na ginpatawad. Sang ginpakatawo mo sila liwat pagi sa tubig kag sa Espiritu Santo. Hatagi kami sing paghidayat sa amon mga inadlaw. Luwas sa kami sa dayon nga silot, kag isipa kami upod sa imo mga pinili. O Amay, pasanto sa kaghimpita ining mga dulot, paagi sa imo gamhanan nga bendisyon, agod nga imo ini mahamutan, kag mahimo man ini para sa amon, nga lawas kag dugo ni Kristo, sang imo hinigog mga anak, kag amon Ginoo nga si Hesukristo. Sa bisperas, sang iya pag-antos, iagin kuha ang tinapay, saya balaan nga mga kamot, kag samtang nagatangla siya sa langit. Sa imo, O Dios, iya may nga makagagahom, nagpasalamat kag nagdayaw siya sa imo. Iya ginpamiyak-piyak ang tinapay, kag ginpanagtag siya mga gintuton-an nga nagasiling. Magkuha kamutanan, kag magkaon sini. Kay iniya mo ang akon lawas, nga'y gatugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos sang panyapon, iagin kuha ang kalis sa balaan nga mga kamot. Nagapasalamat, kag nagdayaw siya liwat sa imo, kag iagin palibot sa mga gintuton-an nga nagasiling. Magkuha kamutanan, kag mag-inom sa sining kalis. Kay niya mong kalis ang akon dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan, nga gawla para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Ganiyo mayamon ini ginahalad sa pagsulog sang handumanan, sang balaan nga pagkasakit ni Jesucristo. Imo anak kag amon Ginoo, sang iya pagkabanhaw halin sa duog sang mga minatay, kag sa iya mahimayaon nga pagkayab sa langit. Gikan sa mga kaayuhan nga imo ginhatag sa amon, ginahalad namon sa imong pagkahalangdon, ining putli nga ostya, ining balaan nga ostya, kag ining walay dagta nga ostya, nga amo ang tinapay sang kabuhi nga dayon, kag ang kalis sang kaluwasan nga walay katapusan. Tanda kag batuna ining halad, subong nga imo ginbaton ang mga dulot sang imo alagad, ang matarong nga si Abel, ang sakripisyo sang amon amay sa pagtuo nga si Abraham, kag ang putli nga halad sang imo pinakamataas nga pari nga si Melchizedek. O Dios nga makagagahom, nagapakiluoy kami nga dalhon sang imo anghel ining halad, sa imo atubangan dira sa altar sang langit,
Agod nga kami ngang nagaambit sang lawas kag dugo sang imo anak dire sa sining altar. Mapuno sang tanan nga grasya kag bendisyon nga langit nun. O Ginoo, dumduma ang imo mga alagad nga napatinan sang pagtuo. Naguna na sa amon kag nagpahuway sa paghidait, nga amon karon ginapangamuyuan. Iatag sila kag sa tanan nga nagpahuway kay Kristo ang duog sang kasulhay, sang kapawa kag sang paghidait, para man sa amon kaugalingon, nga nagapangayo nga imo paupdon sa katiling bansang mga santos, apostoles kag martires, Juan Bautista, Esteban, Matias kag Bernabe, kag sa tanan nga mga santos, pasudlaman kami nga mga makasasala, hindi tungod sang amon mga pahanungdan, kundi suno sa imo kaluoy kag paghigugma, hindi pagdumduma ang amon mga kakulangan, kundi patawara ang amon mga sala. Paagi sa iya, nagapadayon ikaw o Amay sa pagtugas sang tanan nga mga butang nga maayo, imoy na ginapasantos, ginabuhi, ginabendisyonan, kag ginahatag sa amon. Per ipsum et cum ipso et in ipso, Esti Deo Patri Omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnes honor et gloria, per omnia saecula saeculorum. Palihog, magtindog ang tanan. Tungod kay ginsugos ang aton manluluwas, mga muyo kita sa dako nga pagsalig, so na siya gintudlo sa aton.
Luwason mo kami o Ginoo sa tanang nga kalautan. Hatagi kami sing paghidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kaming yapon sa sala. Palig-una kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw, nga amon ginalauman nga magabalik si Jesucristo, nga amon manluluwas.